Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Tuesday, Martes kita mga ka-aksyon nga presentation, Agosto 23, 2022. Naton balikan mga ka-aksyon ang aton man nga kasaysayan, isa ka maragtason kag hindi gid maribataan sang mga Pinoy ining nagluntad nga hostage taking. Pasariin gin-hostage sang isa ka decorated police officer ining mga turista mga ka-aksyon gikan naman sa pungsod Hong Kong sa tung August 23, 2010. 54 ka adlaw ang nakiligan sa nagsugod ang pagpangalagad ni Anay Presidente Benigno Aquino III. Sa nasulod sang napulo ka oras mga ka-aksyon, ining si Anay Police Captain Rolando Mendoza ang nag-hostage sang mga turista nga sakay sa isa ka bus. Ini sila ang gikan naman ko tumandok sang Hong Kong. 8 diri mga ka-aksyon ang napatay, kag 7 naman ang pilason. Ining gunman mismo kag ang sospetsado sa likod sa nagluntad nga hostage mga ka-aksyon ginakabig nga highly decorated police officer nga si Police Captain Rolando Mendoza ang gindismiss sa serbisyo matapos ang tanta katuig niya nga pagserbisyo kag sa iya madunoagon nga pagpangalagad. Bangod mga ka-aksyon ni sa may ginapangatuba nga kaso dira man sa Office of the Ombudsman sa sunod na sang samtanan ka mga bulan. Ginpayag diri ni Mendoza nga ang iyang motion for reconsideration ang wala ginhatagan sang aksyon matapos ini sa ang wala makabayad sang 150,000 pesos sa Ombudsman. Amo ni ang ginademanda gina-request sang Office of the Ombudsman. Sa baylo nga ipatigayon ng investigasyon sunod diri kay Mendoza, gin-ignore inisa sang mga kapulisan. Kadomdom ka mo to nga perte ka lawig sa mga negotiation, tob-tob ka na marsa na ng gid mga ka-aksyon, gini subo-subo la sa kada pagpanginit sang siling persona, isa ka kabuhi isang turista ang kabaylo sini. Kaya may mga ginpatigayon man nga may investigasyon, gin-review ining insidente, kag ginapamatbatan ining police ground commander nga nagpamuno dira mga ka-aksyon sa ilang negotiation. Ang bagay that time kuno do wala pagidla na luto mayong police. Incompetent commander, organizer and manager. Amo ning paglaragway nila sa lider sa mga police nga nagresponde sa amo mismo nga insidente. Kay dumduman nyo kadamo sa gimpang paon to para lang nga magsungka ining si Mendoza
galing kay ti siguro bla pero tigid kainit sang sini nga pulis nga gin-dismiss sa serbisyo rason kun nga tualuson sa kanang mga kaakson magpanaog sa bus. Kita nyo ng buso nga na-flash sa aton nga screen. Dala na mismo mga kaakson nagluntad ining hostage taking. Perte, hindi gini malipatan sa maragtas naman sang pungsod Pilipinas. Kasunod sini mga kaakson, bangod man sa sini nga insidente, nag-issue si Anay Presidente Benigno Aquino III sang Memorandum Order No. 6 kung sa gindiyo ng National Security Policy kag National Security Strategy sa sulod sang 6 ka tuig. Hindi nagatutok sa apat na kamay elemento kaangay sang governance, pag-deliver sang basic services, economic reconstruction kag sustainable development kalakip man ang security sector reform. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kangina na kanaman si Akson Jan Diaz kag direkta sa aton mga pangulong dinalaan. Aksyon John Diaz, balita na patas. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano ba na mga bulabalita nga dapat inyo bantayan dari man sa aton nga pagpangalagad dari sa aton panatuntunan na Action Reports Afternoon Edition. May isa ka senior citizen nga nasapuan patay sa isa ka abandonado nga balay. Inasang kagaon mga kaakson na draman sa may syudad sang Bago. Subo-subo ni nga report kay ginaligar sang kapulisan nga nagabatsag bala sa isa ka balatian ining senior citizen. Pamilyado man ni. Galing kay ti may balatian do na depress guro bala. Kabalo kami ara ginatao yang nga hindi gusto magbatsag sa balatian. Kay basi mambal sa nga do bugat sa para sa nga pamilya. Amo ning medyo subo-subogid basta gani depresyon ang ginapangtubang sang isa ka taho kinanglang gini naton alalayan tanan, no? Kakabig yung report man mga kaakson ining isa ka aksidente nga nagluntad na sa may banwasang Tuboso. Kung sa riin ining isa ka lalaki kag babae sakay sa motorsiklo, subo-subo man kay ginaman ining motorsiklo nalapakan bilang batos ng asandalan. Galing kay ti that time duludan logman mong. Medyo madasig-dasig man siguro pagmanayo sa ining salakyan o kon motorsiklo mga kaakson na. Ang resulta ining babae nga angkas sa motorsiklo nalampos ang iya nga ulo sa sementado nga dalan. Amo ning gintunaan sang iya man nga kamatayon samtang ang nagamanay naman sa motorsiklo ining lalaki mga kaakson ang dala sa ospital matapos mapilasan. Padayon naton nga gina-update ini nga kaso kay ang aton impormasyon nga baton may plano nga magpasaka sang kaso ang pamilya sang babae batok sa driver nga lalaki. Ang rason kay natingala ang pamilya kung nga opdanay sila nga duwa. Do ay guro kabalong pamilya nga mo tong upod bla sa babae pakadto sa may sudad sang Bacolod. Kay kung tani mano mong ang ila tutuyo mabalik sa trabaho diri sa may dakbanwa sa Bacolod mga kaakson. I-update na ni karon base bala available ang linya sa investigador sang Tuboso PNP. Sa iban pa nga balita sa may banwa sang Binalbagan, duha ka mga babae kag isa ka lalaki arestado sa Bibles Operation sang Binalbagan PNP. Ang subo-subo kay wala labot sa illegal nga droga nga nagkompeskar gikan sa ila posisyon kag kontrol. May na-recover man mga kaaksyon nga illegal nga armas. Gamay-gamay gid man tuod ang worth sa illegal nga droga nga nagkompeskar. Pero ti basta gani madakpan ka sa bypass operation laban-laban kagid sa tuis. Sa iban pa nga mga balita, top 2 most wanted persons ang hinubaan PNP nga may kaso, duha ka count sang rape. Wala labot sang rape ay matuyo pagitani manghimulos liwat may 2 counts of attempted rape. Arestado ni mga kaakson sa mga kapulisan. Nagyara karon na hunong sa mahinubaan PNP. Sa iban pa nga mga balita, may mga update mang kita ho. Kaysa surad sang Sipalay, may naginom-inom,
Gulpi lang nga nagnilalisay ay wala mo nagkuha sang binango ng upodyo sa ilimnan. Kaginanuusan ining isa ka lalaki. Resulta pilas sa guya kag sa kamot. Aksyon Radyo. Sa mga balita naman nasyonal, DepEd report ng 40,000 kakulang ang classroom nationwide. Amo ni kapon bla makaakson ang ginpayag diri sa Tiglawasang Association of Concerned Teachers nga kulang gid ang classroom, wala mga bangkong iban pero gyapon ginpilit gid ining face-to-face classes. Aksyon Radyo. Sugar Board luyag nga ang tanan nga sugar production ang ialokar para sa domestic use. Kagkaroon mga kaakson patpato natin liwat kay permado na sa Malacanang, partikularmente ni Executive Secretary Victor Rodriguez, ining mga bagong regular holidays kag special non-working days para sa tuig 2023. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation ng Agosto 23, 2022. Subang hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pinaka mga bagong mga dalagko ang mga balita na tipon sa ato mga Aksyon Unit Reporters. Ato Aksyon Correspondent handang-handa na nga magplastar sang mga bulo balita. Sa kinaandala kong inyo alagad sa kanginan Aksyon Jan Diaz, dubtol naman kita lasay subong ngagkabi. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasin-o. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:15 na. Kamusta ka mga ka-aksyon? Kamusta ang inyong sitwasyon sa ring mga taniyon? Manaya-naya ang panahon. Galing kay sa inasang aga, doon nagpulopisngo ang kalangitan. Hopefully marami ng panyampo dari sa busunad sang Bacolod. Amo man sa probinsya sang Negros Occidental. Ang iba naton gimatag palamati nagapulo pa hunay-hunay. Subong nga hapon. Perting bagyo no, ining bagyong Florita. Perting paglaslas yan na binagigto sa may Northern Luzon. May pagani ka-recover sa nagluntad nga linog. Hari na naman, sumunod na naman ang bagyo. Dali sa may Negros Occidental sa may Banwa sang Hinigaran. Sa mga adlaw gindeklarar nga suspended ang klase. Sa Banwa lang sang Hinigaran ha. Suspendido ang klase mga kaaksyon. Bangod sining malain nga panahon. Pero this time, ibalaw natin, kamusta natin ang sitwasyon sa palibot sang syudad. Check natin naman ang aton nga Patrol 1, Brabado Patrol, with Aksyon Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil, may ngapon. Ako dyan, ayun hapon. Yes. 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 So, ari kami sa may, sa may Capitol Road. Sa may Lacton Street, sa corner ng Action dyan. Sa bungo, makita natin ang lakat at ang trapiko, diri Action dyan, naging control naman sa nga bitaw. It is slow to moderate na Action dyan, inian sa nga trapiko, subong nga mga puno, kung nga makita na natin, kagating sa may Kapitolagon, no, ang kadamo, may nagagsumbag-sumba rito nga mga young by heart, young by heart. Young by heart. Young by heart, but old by age. Wow! Young at heart, gali. Young at heart. Young at heart. Old by age. Old Young by at age. heart. Oo. Tapos, beautiful face. Oh no! Lang ako ratsat sa may lago, no? Bakurat sa matsaga mo do dinumaan ni South ba? Dabay lihat. What is sa boxen dyan? Dari sa may dalay lakson. Makita, daga sa bunot lang mga salasyan dito gawin. So, North Action dyan, no? Mga, nato, no? Mga motorsiklo, kag mga public and private vehicles na kagati diri sa may South Capital Road man Action dyan. Damo, naka-park nga mga salakyan diri. Both left and right side sa Action dyan. Kaya diri damo naga-jogging sa mga hapon, naga-walking sa may Kapitolagon. Kaya mga nakaposter na ini ang mga food cart bala dito sa may North Road ya sa Tabuk na Action dyan. Oh, damo na tadi ba Action Zil nagapulo-pundo nga mga Grab drivers, no? Or Grab service, ano na sila gani? Dala, food delivery. Rider, Oh. delivery. Ara na sila?
ato sa punta action dyan sa may entrance kita yon sang lagon no tanawon damo na din sila permi amo na din ilang kung sano pa do tambayan na rin medyo handong di mo kung lapit diri sa may fast food no kung ano nila kung may mag-order sila tidok mahapos lang sa ila diri action dyan nga ano nga ruta ano nga diri na lang sila kung may mag-order nga rin lapit sa may dalan sa Lacson ni action dyan kaya ito may nakita ko daw nga pila sila ni Kabilog sari-sari man nga companies reaction dyan no ang ari diri subong ang nagatambay kag ang mga CDRMO gani ayan ni Escalante City gali yo ang nagatambay diri okay ambulance ari man reaction dyan no posting man na din sila no kung gabi makita ano man na kag subong nga hapon niya ang nagatambay gidi puro mga private cars ang iba ni kuro nag-obra man sa may lagon so ari din sila action dyan no iya ka Maxim no happy diri makita naton subong ang nagatambay diri nga mga food delivery rider action dyan kay dito may isa man amo na ding ila gid action dyan sa dalam sang dako nang dibala nga puno sang ano ni do kasya ni amo ni sang diri nga tambayan no subong nga hapon yari sila ni Sir Gano sila kayo sila sa nga ila nga mga motor ay kalo ano na abriya ang motor may naberiya parang ko tadi sila kamusta sila be kamusta ang ilang ano subong kamusta inyo nga no subong sir nga biyahe sa delivery food delivery ano nang medyo tumal man kisa nga delivery kay jutay naman lang subong na booking kay tungod nga may klase na. So sir, sa isa kadlaw makapila man kamo nga benta? Depende naman kay baka 700 to 800 ka okay na. Okay. Pero tayo yun Monday to Sunday? Ano sir? Monday to Sunday na sa nga biyahe nyo kung balot-balot man. Sa pala nakadlaw sir kung 700 ang pinaka tayog na sa nga deliver. Pero dala na dang gasolina o kung wala pa na buwinan pa na? Dala sa gasolina sir kay ang ibuhin pa na namon sa sa 700 ang sa gasolina kag ang amon nga ng komisyon. Pila ng limpyo nyo puli? Ang limpyo namon puli gid is 500 na lang gid kung okay. Pero ang gasolina na inyo na personala o kamo man ang gatugong? Sir. Among ginagasolina namon sir kag ang commission sir ginakuan pag kami na da. Okay. Amo na do pilo gado gali subong ang delivery. Sir, amo gina sir. Kumpara sa una no. Ano sir? Kumpara gid sang nagsugod-sugod gid ining mga earlier based on 2022 do kasako pa ya subong do pigado na. Sir, amo gina sir why nagid masyado delivery subong. Okay. Kapigado na gid. Pero sir, like sa inyo nga kaso, may mga social services makamo, may mga SSS makamo, PhilHealth. Wala gid sir. Ano na personal nyo na? Personal na lang gid sir. Ang company bo, sinong company nyo like be sa inyo ginatabuan, wala na sila ka-provide? Wala sir. Contractual man na inyo or ano na ang inyong type of dala? Commission based lang gid kami sir, bali dra na lang gid kami gabase sa delivery sang customer. Okay. Pero sir, amo na gini mo trabaho or part-time mo lang na? Amo na lang gid sa sir kay wala na din nga obra kung Kaya di ka budlay magpangita obra subong sir, amo gina sir, why na gid. Gani Wala man. ka kabulan ga biyahe free. 1 year na ko sa delivery rider, ma'am, sa Maxim. Okay. Sir, Louis J. Nakano, ma'am. Pila na may edad, sir? 24 years old. Pamilya ka na? Wala pa, ma'am. Wala pa. Single pa si sir. Ate, ang ayan ka mga duwazil? Sana all. Mga piliton mo kayo si James Leo Smile din sa gani. Oo. Ang Nakaroon mo. Bago pa. Sana all. Sige, thank you kita kay Manong John Louis. Kamo. Actually, na dyan, yung super action dyan sa atong observation na Brino, sa may sudado sa Bacolod action dyan, ti marinong kang matawhay pa man apisar nga medyo magbutok-butok. Gedo kon nabugat ang mahinay subong na ang ilakatan sa trapiko, ti ang aton nga mga kauturan, ti happy-happy lang sa gihapon, diri sa may capital Lagon, ay sa iban man nga areas diri sa syudad sa Bacolod, ti ang aton nga temperatura subong action dyan. Medyo makinagkanay, gid ang hangin, kaga medyo ti subong ang
magalum-galumo ng aton nga kalangitan. Pero so far wala man sang kusog nga ulan gid no nga nagaluntad diri sa aton sa may syudad sa Bacolod sa mga ibang nga kabaranggayan. Di ba, Action Zil, single ka man? Single subungad lang. Ito to, single man to sa... Sana all. Sige sige So far action dyan, subok na nag-experience naman ang pagtaas ng gasolina. So party Ano ito nagsaka? Do sobra, 2 ka pisos na naman? diesel, oo. Ang diesel, I don't know sa gasolina, do pero papareho man ang guro? 0.8, ba mo? Ang nagtaas ng gasolina. Oo, tima, ang diesel ni sa una magbakal ka sa lakyan, dapat crudo lang. Subong do nagsuli ang banga. Subong, oo, gani. So, nang gataas ang gasolina. Sige lang kayo may invento. Nga, ang itong goma na... Tobe? Mga win-man. Sige lang. Subong action dyan, So, nasambitan natin ang syudad sa Bacolod. Subong, maobserbaran nga malinong kag matawhay. Wala pa sa nagkuhan nga insidente, kabay pa wala lang din. So, sa aton nga mga tagpalamati, mayong hapon din, kag halong din sa mga nagamaneho sa mga salakyan, kag mga motorsiklo sa dalanon. Observation report, nagikan sa patrol, ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa observation report live dara sa may provincial capital Laguna. Ni Action Zil Minado sa tunaman nga Patrol 1 Brabado Patrol. Opo dira back to back kay Action Pabag Nixon Tahoma. Sa aton nga pagbalik mga balita ato na patpaton. Ato ni plasta diri mga ka-aksyon sa tunaman nga pagpangalagad. Pero sa ato talan mga ka-aksyon ng regular nga pag-supplement sa live. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula. Maayong hapon sa tutunan nga mga kaakson. Good afternoon. Kamusta ka madara? Aton nga mga online viewers. I-check aton nga mga nga mga viewers online. Sige, balikan naton. Good afternoon dara kay Ma'am Barkit Tribe sa giniuna-una nakon kay nga nakita. Pero sa gini una-una nga nag greet diri sa aton.
Good afternoon dira kay Ma'am Barky Tribe. May hapon, Ma'am Ana Sinoro. May hapon. O yari na si Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon, Action John. More power to ARB at 53. God bless everyone. Ang bali, Ma'am Ana Sinoro, man maayong hapon. Si Ray Flores Baryoga, maayong hapon. Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Oy, Athea Kim Iriman. Maayong hapon dira, kamusta Athea Kim Iriman, no? John Bailoses, may hapon Action John, monitor lang kami diya. Bailoses family, sang Abada Sky. Paano ka avail sang coupon? Ang tip, pwede ka di kasaka sa Action. We will give you 1 coupon. Or, if wala ka pa, ma-timingan, nga nagalibot dala sa mga area, ang aton nga news team, pwede ka kapangayo. Or hatagan ka ginila. Basta nga naga-monitor ka, no? Ma'am Eileen Flores, mayang hapon, sa mga reporters ng Action Radio, good afternoon. Kay Sir Kimpo Yulo, always gid nagapamati ang balimang Barky Tribe. Yes, always ginaya. Sir Joren Esteban, mayang hapon Action John, watching from Pangasinan. Oy, taga Pangasinan. Ako bala, isa ko gid ka mga dream nga mag-visit sa Northern Luzon. Ako ba hindi ko mahilig maglagaw, pero basip lang makabisita kita soon. Northern Luzon. As Ma'am Novi Magapan, mayang hapon, Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayang hapon Action John, ga-monitor lang sa Barangay Pandanon, DSB, taga Don Salvador, Benedicto. Christine Menyes Villalobos, mayang hapon, kamusta dira Ma'am Christine? Kamusta na? Imo dira sa may Tianggid sa Lasala. Ma'am Lorna Diligencia, good afternoon. Toto Asis, mayang hapon. May Espida, mayang hapon Action John. Monitor lang kami sa may Libertad. Sa tanan nga taga Libertad Public Market, mayang hapon. Libertad Extension, good afternoon dira. Sa may bag-o nga terminal, good afternoon man. No? Mayang hapon Action John. Monitor lang kami sa Action Radio from Pangasinan. Maraming salamat naman ni Toto Asis. Ma'am Homa Lamina, good afternoon. Sir Eddie Laus, si Nanay Isabel dira nag-monitor gina always siya sa may Victoria City. Ma'am Jeneline Bandoha, good afternoon Action John, keep safe always, God bless you. Watching live from Quezon City, si Ma'am Jeneline Bandoha, no? Sino ba to? Sir Melvin Peñafiel, mayang hapon Sir Melvin. Ma'am Connie Laparan, good afternoon. Tamya ko family Lapalan, Labanyego, Torbela, kag Esparisya. Ang katamyaw Connie Laparan, Labanyego, Torbila, kag Esparisya si Ma'am Connie sa may Don Salvador, Benedicto. Sir Doy Arthur, good afternoon. Kamusta Sir Doy? Sir MJ Season, no? Michael John Season, good afternoon. Keep safe to all ARB Fans Club. Thank you from Chatu Elise Paranaque. O yara ka sa Paranaque, sa sukat kami before eh. When I was in elementary, dako sa sukat gastay. Lalaine Grace Ibarra, good afternoon Action John. Hambali Ma'am Julie Militado Patrimonio, good afternoon, monitor lang from Singkang. Thank you, Gid. Hi sir, good afternoon, paki-Greatman family sa Mamaylan City, sa may Barangay Carabalan, family Vicente, from John Vicente. Sir John Vicente, thank you, Gid, kasi tanan nga family members mo dira sa may Barangay Carabalan. Ang iban, dugay naman. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay Size. This is My Life. Action Radio Philippines. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa Sa ito nga interview kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ining spokesperson makaaksyon sang Pro 6, iadrigin payag nga isa sa karon sa ginapahanumdom ni Pro 6 Regional Director Brigadier General Leo Francisco. Ining makaaksyon nga dapat tutukan sa mga kapulisan ang lakat sang trapiko diri sa nagkalain-lain nga mga local government unit. Ang mando na rin ni Regional Director Francisco sa tanan ng mga kapulisan make sure nga ang plano, ang traffic plan was well established, was well implemented, and of course, it is suitable to a certain local government unit. Ang mando rin ni Francisco, dapat na-assume na, no? Kumbaga na lantaw na nangadaan sa mga kapulisan nga this will happen because ang pagdagsa kag pagdamo sa mga salakyan sa dalanon ilabi na ang nagapadulong sa mga eskwelahan. Wala labot sila dira mga kaaksyon iniman ang makaresulta sa pagbugat sa trapiko kay di damo nga daan sa dipasay nga jeepney nga nagabiyahe sa dalanon mga kaaksyon. So dapat obrahon diri hambal diri ni RD Francisco
nga naplastar sang gusto. Tidiri sa Bacolod City kahapon, ginmensionar mga kaakson ni Ma'am Abeliar sa Association of Concerned Teachers sa diri nila ka problema ang traffic gidman sa tubang sang mga eskwelahan. Timely, na-mensionar man nina makaakson sang Police Regional Office 6. Isa na karon sa mga prioridad nga dapat tutukan diri sang naglain-lain nga mga local government unit. This afternoon, i-check abi nato na Bacolod Traffic Authority Office anong ilang mga traffic advisories ni diri kag anong mga aksyon nga ginahimo sang bitaw lamang masiguro nga ang trapiko is stayed in place, ang mga traffic enforcers are well deployed, kag ano pag diri ang advisory gikan naman sa Bacolod Traffic Authority Office. Joining us is the head of Bitaw, Police Major Junji Liba. Sir, good afternoon, si Action John Diaz, live ikaw sa Action Radio Bacolod. Yes, mayong hapon yung mo aksyon dyan. Yes, sir. Mayong hapon sa imong mga tagpalamatis mong hapon. Yes, sir. Kayo na sa nga na interview naton si Police Lieutenant Colonel Leonel Solis sang Pro 6. According sa iya, isang subong sa mga directive din ni RD nga Regional Director Francisco and even ginayo sa mga local government unit nga maplastar kon tani kag masulbar kung ano man gina pwede mahimo pa sa trapiko. Diri sir sa Bacolod City sa pagbukas ng klase, ano ding aton nga mga progress development nga ginpatuman, sir? Well, malang na aton action dyan, no? Wala makita siguro nagkulang except nga hindi ta naman ma-prevent nga gadamo, the fact nga nagadamo ang aton nga mga salakyan sa dalanon. Pero I can say na halin sa starting kahapon do manageable man lang aton dalan. Okay. Except sa isa ka situation ta nga medyo ang diri sa Aranita which normally daw bisan adlaw-adlaw ga traffic na da because ang aton nga mga road construction. Pero gin maximize ta na gin butangan ta man deployment sa aton nga enforcers which na manage ta although may gamay nga pag giho gamay naghinay ang giho but still continuous man lang ang giho naton. So dira man na sila na dira amo man na naton pinaka situation. The rest balo ka many weeks na naton na preparahan ta na and then na mayara na kita nga mga assign nga mga enforcers. Okay. So to manage. Hello, sir? Yes, so amo na sa both silingon, sir, in terms sa bitaw naman yung part, the plan was already studied beforehand, plastado na, it is just that nga uncontrolled tani, ini mga ginakayo nga mga dalanon sa mga mayor nga dalan. Yes, so with the sa manning sa aton nga mga traffic, actually na-anticipate na ni action dyan, no? Kaya with the help sa bitaw, of course, mga aton nga enforcers, ara naman well deployed ang aton average from every school, naka-deploy kita mga tagduwa. Okay. Except sa mga dalagko nga gin-increasean ta like ang inuiches may ara kita 4, and then sa mga ETCS may 7. And then the rest, no, mga para sa Lasal, Sinsco, mga gin-increase na sila more than 2 or may ara gani nga sa Sinsco tayo sa anom, no. Now with this is joined by the traffic enforcement unit naton, mga uniform personnel naton which wala ginagauntat, no. Kag lately nag-organize kita in the anticipation sinima ng klase. May ara ko nga gin-organize nga may striking force, no, para ini sila because may kakulangan sa aton nga enforcers when it comes sa deployment. Ang ginimo ta may ginorganize kita nga strikers, no, para ang ini sila parang mo ni sila mag-troubleshoot in case nga may ara nga mga problematic kita nga mga portion or mga dalan. So nag-standby ni sila near to the school. So pag once nga may mga report nga daw medyo garen kita, that's the time sila augment or reinforce. Okay. So mo na aton nga kuan with lead by naton yun mismo sa aton nga mga uniform personnel sa traffic enforcement unit or TEU. Okay, but sila nga sir ni mga traffic enforcers, kagin mention mo bago lang, nga na-assign sa mga eskwelahan, wala labot nga nag-manage sila kung anong traffic dila nga lakat. Amo man sila assist sa mga passenger, sa mga pedestrian in case may magtabok sa dalan, sir. Of course sila, yes, amo na sila ang ilan nga pero aton na more ang primarily aton nga function na sundyan. Kuan gid no, traffic kita yan, no, okay. Traffic kita. Regards naman sa mga mag-assist sa mga aton nga mga student
Of course, may ara kita nga mga barangay o school nga may mga pwersa man sa mga tanod. So dila naga-help. Pero in case na wala gid man sa available nga sa mga tanod, so dala na nila. Secondarily, daw gina-assist na nila kung daw medyo may volume nga magtabok. Automatic na sa action dyan. So primarily, ang instruction tani sa ila, just to manage the traffic lang gid no ang aton nga mga mostly ang salakyan. At least ma-regulate ang ilang pag-agi sa aton nga dalan. Ang gwa sila dito, sir, nagpamtang ka mo mga minimum of 2 and maximum of 7 sa mga eskwelahan, depending on the size. Yes. Bale, selected lang man ang maton nga ganing Crisanta, like ang ETCS, kinanglan tagay nga damon, considering gamay na daang dalan sa likod, kag nag-implement man kita dira sang one-way scheme. So, isa lang ka flow para at least drop ang pasahero and then lakat na ang salakyan. So, wala sang may counter-flowing. At least it clear, no? Sa tanan naton nga mga kakson, dira nga nag-monitor, gin-compare ni Sir Liba, dira sa may ATCS, dito sa may area sang Yulo, Dampiser, sa Barangay 16, one-way daton ginapatuman. Yes, correct. Yes, manatang aton nga ginhimo at agud to nga ma-minimize ang congestion sa tunga da sa entrance ng ETCS mismo. Okay. And then sir, subong may ara kita striker nga gin-organize pero mga organic personnel sa ka PNP. Hindi na sila bali organic no, aton man na sa gyapon na bilong na sila sa mga GO tanon aton na mga traffic enforcers. Pero kuan na sila dapon under lead by uniform personnel. May na-assign tara nga duwa man ka uniform personnel, so amo na naga-lead naga-supervise sa ila. Mga pila na sila kabilog ang strikers sa subong, sir? May ara kita subong for now. Nag-start lang kita na 12. Okay. So medyo kay kabalo ka naman, no? Limited lang aton nga number of enforcers for now. Pero at least, yes, sir, may ara ka striker nga anytime kung may concern na post dyan, kag-amo sila gilin makaresponde. Yes, kagamo ginasa nga atong gina-troubleshoot, no? Like, kung may ara nga problematic, sila na gina-automatic na tawagan aton through the supervisors. So, nabalaan na sa supervisor kung din ang ilang mga standby point. So, daan at sila na gina-utilize, ginatawagan na sila para mag-proceed sa isa ka area kung kinanglanon ng ilang puwersa. Sa amo sila nga ti-on, sir, nga perte kadamo sa salakyan sa dalan, medyo mabulbugat ang trapiko. Ano, sir, aton ginahingyo sa mga jeepney drivers kay may hara sa jeep nga sa tunga sa dalan nga pundo, may harang private nga salakyan nga gulpil ang galusot, do kadasigit sa pagpadalagan, ilabi na lapit sa mga eskwelahan, sir. Sa mo ginaton problema no sa paglibot-libot ko gapon na action diyan no, only nga subong tay wala ko kalibot because nga damo ang ginsitol ta sa mga bisita no. Nakita ta nga ang aton number 1 nga problema gid man ang discipline sa aton mga driver. So always kinasulit ko nga appeal ko nga kung wala sang aton enforcement kabalo man tanaw hindi man sila nga gina-underestimate pero kuan lang na sila man ordinary nga naga-enforce naga-direct sa traffic nag-relate, so hindi nila namaman totally kung magsaway sa mga salakyan. So kung tani ining mga salakyan naton naara na lang bala kumbaga ibutang na nila sa paminsaron nga kung isdisiplinahon nila individually ila kaugalingon wala kita tayo problema like aton paglibot kapon sa Losuriaga no na natinluan ta na nada, but then may ara nga ginbutang na kita nga stealing enforcers pero nakita ta nga daw may ara gid yapon pagbayular no pag hindi pagsunod sa aton nga gamay nga negotiation nag-negotiate na ko sila nga they are allowed nga duwa ka jeep to, but din nakita ko kapon may ara pagyapon nga take advantage. So although ara aton enforcers pero ti kabalo man ta nga hindi ta ang drive sang aton nga mga enforcers is not the same as the drive sang aton nga mga uniform personnel no, kay kung may ara sila drive nga para sa aton PNP personnel nga may kumbaga drive sa pagpanakop di na sila galing ti medyo kabalo man ta nga they are purely civilian. So amo lang na aton nga hindi ta na mahangpan nga hindi ta gid mahapan tanan. So please lang no kung kita do tayo aton enforcers, please na lang i-consider na lang whether wala ang enforcers or ara, please lang ang inyong pag-opera lang gina-appeal ko lang kay kung the moment nga madakpan man dasi magyapon makadto sa aton opisina maayo. So daw parang
gaangwa ya da parang hinampang laog-laog lang ta diri sa aton nga ginaobra. Kumbaga maximum tolerance nga ginaobra ka bitaw. Hopefully nga disiplina ara na tani sa part sa mga drivers. Yes, oo. Kaya namo na kan magahambalon gamay ni stricto naman ang kuan ang aton nga personnel gina-twist naman nila nga kuno daw hindi naman purchase pero do ang gwa sir do sala naman ka bitaw nga do ginaipit naman ang driver. Mo na gani nga daw hindi naman amo nga daw inang magwa naman nga ang gusto nila nga nang mapakiluoy ang enforcement naton all the time nga mapakiluoy na lang no nga daw mga request na lang every time ti 100 times kada nga sa kuan sa wayon amo lang na gusto nila nga amo lang na sulit lang sir. Ang gusto nila nga hasta bisan 200 pa ka sulit basta sa wayon lang sila gyapon sa wayon kaayo lang gyapon no. Hindi man guro namin naguro action diyan. And of course isa pa nga concern ito mga beating the red lights, mga manobla circle, pinagatabok sa pedestrian, tikibot ka kasama gatabok ka mga pasero, bla malang alang. Yes, kanina may ara kita, by the way, dugang ko lang may situation naman ta kanina no. Aton sa Lasal may ara nga nag-U-turn sa pedestrian lane which hindi gid tani pwede. Ginakos lang sa nga medyo ginambalan na siya nga hindi ka pwede hindi ka dito tani mag-U-turn dito ka sa mo to. So damo na sa rason antil sa say maginulam na nga request nga ti wala mata sa imo nga lisensya kay ti violation na imo. So ang ini mo ay naglagyo no. So nagwa nga ginbuyayaw ay pa kiga niya pang ang enforcers ta. Ano ba ang gusto matabo nila nang mapakiluoy na lang aton enforcement no do wala sing may matabo ng enforcement hindi naman na amo nga mismo ang disiplina si mo buyayawon no kaya katiga ginaobra man na nila sa ila mismo obligasyon correct gani mo na gani nga that's why nagamonitor ko amo to nga bilang ako di tag handle sila ikaw laway man sa part ko nga mo na lang ginabi ang iniimuon attitude against aton nga enforcers so gintingwaan ko nga ipalagas siya so nagpalagas pa sa ganin in fact dito pa sa na may lang kay na identify uli yang na utod guro ang linya di makon mo amo ni ang kakatabo kung istriktohon lain ang bitaw pero kisagan kung madakpan na mapalalik man digtos bita, mapakitluoy. Ang problema, gamay lang gani nga saway, hindi magpasaway. Ina lang tawag naton lang nga, kung sawayon ka, mati ka, kay butsing ko nagimo ka sang sala. So dapat, magtuon ka, hindi kay pating enforcer na buyayawon no pa mo nga, gapa nga buhi na, ikaduha, responsibilidad na nilang ilang nga ginaobra. Di ba? Ikatatlo, kung hindi ka na kaon na pagsawayon, ng tanan na karon mga sulod man. Sir, ano to gani, sir? So ginpalagas ko siya, may lang nakilala, identified man siya. Amo to nga kantuan ng yang operator mismo, kagin tawagan siya. Na mag-report siya sa sa office ta, din amo to gintikitan ko siya, kagin gamay nga laygay sa iya. So admitted man siya nga daw may mga rason pa man siya tising ko next time hindi ka magano. Hindi mo pag-bypass ang basta ginasaway ka atubangon mo kay imo man na inimuan. So nangayo man sa pasensya but still gin-disiplina ta siya gin-issuean ta Japon ticket. Okay. At least maka-impose kita sa discipline. Sir, ano ni ang mga pilan edad siya sir sa lalaki ni sir? Sang driver ni nga namuyayaw. Driver. Ti mga mga 50 naman no. Man sa ang iyang ruta sir, shopping Lasal. Kuan siya ng taxi driver to. Taxi actually ang iyang again drive. Okay. So amo na again ko, di man ta ko yun kay hindi ko na namian sang gamonitor ko sa radyo nga amo na bala nga hindi man ka allow ay man sa part nato nga bastuson na lang kita kung mga mula maximum tolerance mga ginatudlo ta man sa enforcers ta pero hindi man siguro nga to the point nga tanan na mapakiloy ta bisan pagdakop ta kita pa mapakiloy nga kapakiloy na gid man ta sa totoo na pakiloy naman ang enforcers nga ulamon kay tikitan sa kay naka-violate siya. Oo. Sir nakakadto na sa nakastorya na nakamo gitikitan mo na sir. Nakakadto na di sa kagin mismo lagayan taman siya yan patikitan ko siya aminable man siya niya sorry ko no hindi naman siya mo naliwatin ko hindi mo gidering mo kay next time na madako-dako na may lang kay aton ni citation ticket lang protect on next time mga mo nga kaso sir ano na sir ang inyo nga ginaticket sir ano nga case
Una-una, naman lang to sa yung ignoring the traffic signs naton. And then, namo to nang kuan sa arrogance, kiti pa siya gani, damo pa tani kung pwede kuanan siya, kasi nagpalagas siya. Bili, reckless na siya, magwa. Gani, Anyway, so, siling ko, para at least ma-impose lang may disiplina, kag ma-sanction lang siya. So, okay man siya, minabol man siya sa aton nga ginambal, kag nangayog isa sorry. So, amo na blang ako nga, para mapaintindi man sa iba yung mga driver, no? Hindi man siguro tama na nga i-questionon na lang ang authority tanan sa aton nga enforcers. Oo. Because nga mo lang ginabing ila standing. We have to respect them. Kaya pangitaho. Oo. Kaga perform man na sa ilang trabaho so that na ma-protect man ang ilang mga livelihood nila. Sir, last na lang, kid. Ang concern pagid ba, sir, nga may mga jeep nga nagapapanaog sa pasero sa pedestrian, allowed na sa sir or hindi? Definitely hindi gid pwede. No, hindi gid pwede. That's why may mga zone kita, no, magita mo man na guro action diyan, no. Ang inipag-drop area, balo ka pag-drop sang pasahero or itawag naton nga unloading or loading, may hara ng mga designated area gid. Basic traffic rules. So ang pedestrian, kung ka mag-drop sang pasahero, ma-distract mo yung tao nga nagatabok na, nagamit. That is for crossing mo. Pedestrian crossing, what siguro da nagagyan tao magtabok, pero not necessarily nga drop mo sa i-drop para makatabok siya. Kaya may certain area na, that's why may sidewalk kita, din dra na sa maagi, pakanto sa pedestrian lane. So, amo na sa system. Galing kaya kung literally may araman yan, mga pilosofo, amo na bala nga, kaya pedestrian lane, di mo i-drop, daw ka comedy. So anyway, kung properly nakaseminar ka lang na sa LTO, magkuha mo sa imong lisensya, da mo gid na matunan tanan ko nagatuon. Hosto gid sir. Ako gani nagtuon gid ko gani sa juling pag-ari nyo ko. Gani. Sila pa na. Nakiti. Oh. Sige. Anyway, we'll go back to you sir sooner kung ano gid man mga update. Thank you so much sir. Very pisan amo ni oras ara ka ba sa imong opisina. Oo, ari pa ko sa opisina kay nagaano pa ko kay Dani plano gina malibot-libot ko galing iti balo ka nga tanchimpo galing lain man. Gani. Sige Hello, sir, thank you gina. Sige, thank you mayong hapon naksun dyan. Thank you. Anytime, hari lang ulit. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Nabatihan si Police Major Junji Liba ang OIC head sa Bacolod Traffic Authority Office mga reminders, no? Perte, may taxi na naman nga namuyayaw sa traffic enforcer. Nagpanagas ka pa? Pwede mo lang gitulos taryahon ginagmay do hindi kapay mo yung magpasaway. Nagabalik action reports after edition pagkatapos si lamang sini. Life Extension Vitamin D3. Ang manubo nga vitamin D level sa dugo nagapataas. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for digital storytelling best social media video is
John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontline. Yes, balita na patas. Aksyon Radyo. Mga kababainan, kalalakinan, katunga-tungaan sa pagpahuli sa inyong tag sa kamapulian, hindi nagid pagkalipatan. Nga dapat tinduan ang kalawasan, magpanibin, maginamos o kung mas maayo kung magpaligo mga kaaksyon. Pero dapat gamiton nga habon 100% natural kag puro-puro herbal. Xantone Plus Herbal Soap kay ang Xantone Plus Herbal Soap makabuli kagud madula ang milasma kung nang panit-panit sa inyong aguya. Gusto ninyo nga And the winner for digital storytelling best social media video is Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Super. sa syudad sang La Carlota. Ma'am Elvira Hilogo, good afternoon. Ma'am Sir Joel Bordon sa Purocubay, Barangay Villamonte. Sa may Barangay Tuburan, Banwas ng Ibin Magalona, Mary Sunshine Samoy, may hapon. Ay nang Trixie Ibusyo, kamusta ka dira? May isang lagaw-lagaw mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:04 na, lapaw na kinasa panahon. Inyo na batian ang kabusan nga pagpandagad sa aton palatuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation Agosto 23, 2022. Salamat gid sa ato naman nga Patrol 1 Bravado Patrol and Aksyon Zil Minardo and Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato naman nga News Center Aksyon and Defensor Lisay. Dari naman sa Studio A, Master Control Technical Side po naton sa Aksyon Nelmar Madera and Aksyon Christian James Vinares. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon and Defensor Lisay. Diba kita maghiribati ay karon sa Aksyon Night Patrol. Sa kinaanda na ko naman ang inyong alagad sa kanginan Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio TTX 500.